Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, 1:35. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangki mo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Mayong hapon sa aton mga palangga nga mga tagpalamati kag ang pangamustagyan. Ang aton pagpangamusta sa inyo tanan sa sininga hapon sa aton pagpangalagad Miyerkules nga adlaw, Marso 11 tuig 2020. This is my life. Aton pagpangamusta kun bala ano nakamodera. Okay lang, nakapaniyaga na, nagapulupahuway na, o kung masakop. Kung nanuman ang inyo dira ginahimo, kung naga-relax man ka mo, o kung nagahingagaw pa sang palaniyagahon, si Tita Wilma ari lang upod ninyo tugtugtak na stress sa paglingaw na naman sa inyo paagi sa aton matahuman nga lelentunon, nga ipabati sa inyo dugay-dugay. Kag pilaman ka mga updates sa mga nagkatabo sa karon sa palibot sa aton pungsod Pilipinas sa bugos nga pungsod. Ining virus nga ining corona virus disease 2019 ukon COVID-19. Kag ang sulat man nga aton pagabasahon sa sininga hapon, halin ini sa isa ka may edad na, so medyo malingaw na dakaw na nga aton sa mga young ones, ha? Sa sulat man nga basahon ni Tita iya sa sininga hapon, gani relax lang ka modera. Open man sa inyo mga greetings, inyo mga opinion, suggestion, mga maayo lang nga mga komento para sa atong letter sender, kag piece of advice. Open man sa personal nga panugyan ni Tita Wilma sa tagpadala sa aton sulat, tag sa iya kahapon. Ada ang aton text hotline, pwede ninyo dira masend, o pwede inyo man pagpanamyaw, kag sa aton man Facebook Live. Lipat si Tawya sa Facebook Live, gali hi and hello lang dira sa inyo tanano, pasensya again, no? Kag pwede ninyo dira mag-type ang inyo man mga greetings kag opinion karon, kag ang aton man tag sa ka horoscope paagi sa aton tag sa ka zodiac sign, upod man ang aton mga lucky numbers kag lucky color of the day. Kag sa nahambal man ni Tita Wilma sa karon iya nga hapon, magkasiling kita kung mamati-bati lang ta, no? Tuod bala mamati-bati. Sa mga reactions sa atong sini mga kauturan nga ara sa palibot, ang nagauna gid worry ang mga ginikanan. Amay kag iloy sang tag sa kapuluyan. Tungod in kaso por kaso, suno sa ila ba maano na lang kita siniindi way nagapatumbaya o kung wala man nagapabaya nga itong sini mga ahensya sang gobyerno, di ba? Ara man gina-update kita kag magluwas sa gina-update kita, ginatudluan man kita kung anong dapat naton himuon angot sining COVID-19. Okay. Kag ti siyempre dito iya sabay sa Metro Manila sa pila ka mga kasyudaran dito, na di bala suspended ang tanan nga mga klase, tanan nga mga level from kindergarten to college, private kag public schools. Pilawan ka mga ahensya sa gobyerno dito ang nag-suspend man pareho sang BJMP, Bureau of Jail Management and Penology. Sa NCRPO, nag-umpisa sila
sini nga udto lamang sa pag-suspend sa pagbaton sa mga bisita sa bisan anuman nga mga activities para iya o kung tungod sining coronavirus nga ini. Sa Region 11, sa Region 11, temporary man nga ginsuspend ang tanan man nga klase sang visiting activities. May angot sa ining madasing nga paglapnag sa karon sa COVID-19. Kay ti kabalo kita kag hindi man lipod sa aton nga ginkonfirmar sa Department of Health kahapon nga ang updated na yan sa mga kumpirmado nga kaso is una-una samtang nagapangalagad kita sa inyo as mentioned ni Tito kahapon is 35 sa ilaman nga ginpatigan nga press briefing. Pero pagkahapon naging klaro nila nga it's not 35 kundi 33 tungod na nakaimpon ang samples sang duha nga nagpositibo iya sa antes man sa gindugang nila nga siyam. So konfirmado 33 ang positibo sa COVID-19 diri sa aton pungsod Pilipinas kag syempre gindeklarar man sa aton presidente Rodrigo Roa Duterte ang public state of emergency. Dito sa bayan sang Marikina ang ila sini alkalde naghambal man ang alkalde nila nga sa 33 nga kumpirmado sa 33 nga kumpirmado nga mga pasyente 5 suno sa iya ang ara sa Marikina. Sa San Juan City naman, naghambal man nga 7 ang naghalin sa ila syudad. Sa San Juan City, 7 ka mga kaso sining COVID-19. Pero kita sa gihapon, hindi kita magsalig, di ba? Hindi kita magsalig. Bisan si Senator Nancy Binay, nagrekomendar man si Senator Nancy Binay, pero anong girekomendar niya, Tita We? Ang girekomendar ni Senator Nancy Binay nga kung pwede artista power. Ang power sa itong sini mga artista, pwede magamit kung pwede pa lang. Iyan na rekomendasyon nga pwede magululupod ang aton sini mga artista sa nagkalain-lain nga mga television networks para sa information and awareness campaign angot sining COVID-19. Ang hambalgan isang senadora sa kooperasyon, syempre, sang mga networks, pwede nga magbululigay ang mga Filipino showbiz personalities para pangunahan ang kampanya para lubos nga maintindihan ang amo iya nga masakit. Kagdasig pa kung sa aton lang painu-ino kag paghango personally, dasig pa mamati ang mga kabataan subong, no? Basta mga artista na kay ginasunod nila ang mga artista, di ba? Kag hambal pa ni Binay, Senator Nancy Binay, pwede man nga inganyuhon sa mga entertainment personalities ng ilang mga fans, pangabayon, nga magbulig para malimitahan ang paglaptas ng COVID-19. Siling pa niya nga pwede man makahimo sa mga infomercials ang mga artista, di ba? Pwede gid. Pwede sila makahimo mga infomercials kag iban pagin nga mga talents nga sigurado makaangkon sang impact sa mga pumuluyong Pilipino. Kag sa bulig man suno sa mga media networks, may posibilidad kag yes posible gid nga mapalapta kag mapagwa ang omnibus infomercials para mahibaluan sang tanan-tanan ang pwede nila nga himuon para aton mapakigbatuan o kung mapakig-awayan ang amo iya nga masakit. Pwede man suno sa iya nga makaupod, makaugyon ang mga sports, pwede, yes, ang sports, music, kag movie personalities. Pati na mga social media influencers nga sa iya sinigyan na pahambal information and awareness campaign na tungod sa COVID-19. Posible, di ba? Kon kamo abi, di ba? Ang mga artista gamiton angot sa infomercials kag sa campaign nga ini, amo na masiling naton kon mangin effective artista power. Kabaluman kita sa ila siniya impluwensya kay mga mata nakatutok sa telebisyon, di ba? Kag syempre ang media, broadcast kag television pwede gid nga mag-isa kon og yunan man sang tanan. Pero kung himo yes kun planuhon gid may kaghimon wala sang posible dera. Okay? Kag ang nasiplatan tublan ni Tita We kay ina
sa China kundi ang updated. Nga nabatian ko gina kay Action Dorel, kay Inday Dorel, sa update kay Action Rex Kantong, kag aton man mismo nabasahan, nga ang confirmed iya na global death toll sa kabugusan na nabot sa mag-global bilog nga kalibutan, ang nagkalamatay nakalabot na sa pila gani sobra 4,000. 4,225 na ang nagkalamatay. Hindi lang sa China po ang pinakamadamo, of course, sa China, kag syempre sa mga nagkalain-lain man nga mga pungsod. Nan. Dito gani sa UK, ang health minister sa UK nag-positive sa COVID-19. Pero dito sa China, sa update nga nakuha man naton, sa angot sa tong nag-collapse nga quarantine hotel sa China, ang hotel ginimo na nila, dahil pang butang gin pang quarantine, magtawag nila ng quarantine hotel sa China, di kay nag-collapse. Ang nagkalamatay, naglabot na sa 26. Nadugangan pag yun ang mga nagkalamatay na kaga sa pahayag to sa mga otoridad, may mga nakuha pag yun nga mga lawas ng tao halin sa nag-collapse nga Jinjiang Hotel na kung nga nagsaka sa 26 ang death toll sa amo iya nga quarantine hotel. May ara pag tatlo nga ginapangita kag ginapatihan na tabunan sa mga debris. Ang hotel ining quarantine ginhimo ini nga quarantine hotel, 6th floor ini siya, 6th floors ini siya, na may anom kapanalgan. Kabalo ka mo kung kasano ni siya na nag-collapse or narumpag sang Sabado sang gabi. Na tihambal gani sang Ministry of Emergency Management illegal. Nga ginpatindog ang hotel. Kag may mga pila na kabeses ina nga paglapas nga nahimo. Kita nyo lang na, kita nyo lang na, kag kita man naton ina. Kag sa iban paginaton nga mga updates bala Tita We, no? Dirigig ko na natandog man diho. Kay sa Italy, yes, sa Italy, Tita Wilma, no? Sa Italy, 70,000, makan mo na, 70,000 ka mga Filipinos ang apektado sa COVID-19. Sa gin-lockdown nga 4 ka mga rehiyon, 4 regions na nataligin lockdown. So, all in all, 70,000 ka mga Filipinos nga ato dito ang apektado sini. Experiensya Manila, na experiensya nila dito, discrimination. Na sa masobra 6,000 na nga pumuloy sa Italy nga nagpositibo sa COVID-19, 622 ang naka-recover, 622 ang naka-recover, kag 366 ang napatay. Ting estimated iya nga 60,000 ka mga Filipinos ara sa rehiyon sang Lombardy. Nan. Kag ang lockdown nag-umpisa ini sang Domingo, kag syempre ang Italian population, confined, a quarter of the Italian population, mga pila, 60 million katao. So, ginbalabagan ini mga pumuluyo sa ang mga pumuluyo dito, pagwa sulod sa red zone nga lugar. Unless nga mga residente sila. Ang mga bars kay mga restaurants dito, mga establishmento, nagapabilin man nga bukas, mabukas alas 6 ang aga, tubtob alas 6 ang gabi. Ay, kaluoy man sa aton mga kauturan dito nga mga Pinoy iya nga nag-experience sang diskriminasyon, di ba? Nan. Samtang sa nasiling na ni Tita Wilma, mga residente sa mga lugar, nga ginpaidalom sa lockdown, pero gwa sa red zone ang ginapahanugutan nga makabiya sa ilatag sa kapuluyan sa pagkadto sa ila trabaho o kung sa pagkadto man sa mga supermarket. Kag sa liwat, mga recreational establishments sa gwa sang red zones, pareho sa mga sinihan, mga theaters, mga cinemas, mga diskuhan, pubs, kag mga bingo houses serado dito. Pero ang itong Philippine Embassy sa Roma, kag ang Consulate General sa Milan, ang nagpasiguro naman sa Filipino community sa Italia nga hugot sila naga-koordinar sa mga local authorities para ma-monitor ang sitwasyon sang aton mga kauturan nga mga Filipinos dito iya sa Italy.
masubo man, na masubo kun aton gid ina paidalman, kag magluwas sinaabi ninyo sa sa San Francisco, ang Archdiocese ng San Francisco nagdesisyon mo ipasira anay tanan, ipasira anay ang tanan nga 90 ka mga Catholic schools nga ilan na sakupan umpisa buwas Huwebes. Suno sa Archdiocese ginkonfirmal sang San Francisco Public Health nga isa sa mga estudyante nila ang nag-positive sa coronavirus. So, maapektuhan sang closure ang mga estudyante halin sa 90 ka mga eskwelahan sa Marin, San Francisco, kag sa San Mateo countries. Na magalawig yang ila sini suspension to March 25, 2020. Kagkalakip man, nga kansilado ang tanan nga mga school events, pareho sa mga field trips, fundraisers, kag ang ilaman mga community events. Ay. Kag balik kita diri bala sa Pilipinas, tungod man sini, panilag ko lang kahapon sa mga naagyan naton kag sa mga naistorya naton. Oo, may aragin man kita naobserbahan nga may nagasala-sala kung anong himuon, especially na mga iloy nga nag-worry sa ilang kabataan. Ang iban tuod, mabakal tian man abi Tito Wilma, ibakal namon nga magpanik buying kami iabi, ha? Pero don't worry, kay aton may Department of Trade and Industry may panugyan man na nga hindi kita kon mahimo magpanik buying sa piyak sining outbreaks ng COVID-19. Kay hambal sang aton na DTS Secretary si Ramon Lopez, hindi kinahanglan nga mag-hoard sa mga produkto, ilabi na sa alcohol kag tissue. Kay suno sa iya damo sang mga supply sang alcohol kag tissue sa pungsod. Kag wala man niya production stoppage sa sini nga mga balaklon. So nothing to worry suno sa DTI. Kay may nagakaigo suno sa iya nga mga stocks. Kag yes, may mga stocks nga kung magbakal, may nagabakal para sa isa ka semana mo o kung pinakamalawin, isa ka bulan, hindi sa mga 15 na 30, bala, di bala kung mag-grocery, may aray nga good for 15 days, good for 1 month nga konsumo. Pero hambal ni Lopez, panugyan Manila sa mga supermarket nga kung mahimo, limitahan lang ang pag-display sa mga produkto nga ginalagas gid sa mga tao para nga hindi mag-hoard ang mga bumalakal. Hindi bala sila magbakal damo kag taguon sa ila na hindi nila pagtaguon, kundi nga ang husto-hustuhan lang nga i-display kag limitahan lang ang iban para ang iban makabakal man. No? Maayo man nga ideya ina. Kag as always kinanglan gid man di kita magdula sang alcohol sa aton tag sa kapuluyan pagsampot da putangida sa may portahan na yun kung may tungtungan ikaw alcohol. Sa may CR pagwa alcohol. Kag ang katinlo syempre padayunon ginaton. Di ba? As always nga ginahambal ni Tita Wilma. Ilabi na sa aton mga hari naman sila. Mga senior citizen ha, masenta web, do sobra ka pa sa amon ka ulianon, hambalan nyo lang si Tita Will mga ulianon. Pero kung pwede pa lang, kung anong inyo mauyatan ka, kung anong inyo himuon, pagkatapos kadto kamo sa lababo, habon dayon, unay kamo dira, habunan tudo ang inyo kamot, kang manghugas, maayo, nabalik naman kamo sa pulungkuan nyo, kung ano naman matandog nyo, no naman makuti nyo himua, kung ang mga apo, sawayon ginaton kag tudluan. Kag sa kahapon, kung madumduman ninyo, hindi bala nagpagwaman kahapon ang CBCP or Catholic Bishops Conference of the Philippines nga mapatigayon sila meeting. Karon man nga adlaw nagpagwa sila sang bag-o nga pagsulundan ang atong sa CBCP sa mga simbahan Katolika nga sundon sa masimbahan para malikawan ang paglapnag sang COVID-19. Nagpagwa sila pagsulundan. Kalakip sa ginplastar nga 8 ka guidelines ang CBCP, amo ang mga paghalong nga dapat himuon sa sulod mismo sang simbahan, ilabi na samtang ginapatigayon ang misa. Kag sa ginapermahan nga circular ni CBCP President Archbishop Romulo Valles,
ginrekomendar ang padayon nga pagpatuman sa pagbaton sang komunyon paagi lamang sa kamot na subong ginahimugin man na sa mga pare before sila maghatag communion sa mga faithful sa mga tumulo sila mismo ang nag-demonstrate. Ngayong ladang imo palad nga tuo kag saluron sang imo ihong ladang imo palad nga wala kag isalo ang imo tuo nga palad. Pagbaton mo sang komunyon pudyuton sang tuo mo nga kamot kag among pagbutang sang ostya sa imo ba na. Ginapapractice, ang iban ginapapractice, kay ti may ara, ginman niya nga, hindi malikawan nga may salawayo. Kag ang mga communion ministers naman, ara mga lay ministers natin sa simbahan, kalakip ang mga pare, lay ministers, dapat sa CBCP magsuksok sang mask kon mag-serve sang communion. So, before and after, antes kag pagkatapos nga maghatag sang komunyon, dapat mag-sanitize sila sang ila mga kamot. Kag kalakip man sa mandato sang CBCP ang pagsuspendi sa mga dalagko nga pagtinipon-tipon base man sa direktiba sang Department of Health. So, klaro na ina na subong ang ginatinguhaan pa sang aton sa ni gobyerno ang klase, no? Kay ti, ang mga kabataan ba, mga kabataan naton, kabalugi kita na ang mga ginikanan, di ba? Pag suspension of classes o kung wala klase, abag, hinugyaw nga aton mga estudyante. Diin ang tupa, kontraho naman na nila kan si tawa. Diin ang tupa ito sa mga malls, kung diin malaga, o maniti subong, hindi. Actually, diri sa aton wala pa inaiya. Sa dalag ko nga mga kasyudaran dito sa Metro Manila mo. That's why ang NCRPO na. Ang NCRPO magapagwa 40,000 ha. 40,000 ka mga kapulisan. Abi ninyo kung nga iga-deploy ini sila kung iga-implementar ang lockdown dito iya sa National Capital Region tungod sining coronavirus para nga ang mga kabataan ang mga estudyante ilabi ng mga minor de edad hindi makapagusto lagaw sa mga malls o kung magkadto sa kundiin. Kung makagwagin man sila kung magkadto man kundiin kinahanglan may pahinugod sa ginikanan or upod mismo may mga upod sila iya nga may mga edad na. So, kabay pa nga naintindihan man nato ni na Jutay, kag syempre, ginatandog lang ni Tita Wilma para kita mapahanumdum adlaw-adlaw man sa aton mga dapat himuon. Sa aton pamilya sa nasiling na naton ang katinlo, aton gid himuon, praktison sa tagsa-tagsa sa aton, sa tagsa ka miyembro sa aton panimalay, hindi lang ang katinlo, kundi ang katinlo man sang aton mga ginakaon. Kaglikaw anay kita kaon sa mga hilaw, no? Ini mga raw, mga hilaw nga pagkaon. Kinanglan ipaagi tagid sa luto anay. 2:01 na, Action Radio Philippine Standard Time para sa inyo anay from Maureen McDovern. We could have it all. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon
radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbi. Kawiro, para man sa inyo, karon nga hapon, etong ginlingaw sa inyo nga ambangayon. O kung matahom nga lalentunon sa mga nakaligad, of course. Ma? Gani sa ito, dira mga palangga nga mga tagpalamati, Facebook Live, kay sa ito man, mga nagapamati sa ilatag sa mga radyo, sa liwat sa inyo, maayong hapon, kag relax lang kamo anay. Sa mga nagakinahanglan anay sa mga matahom nga bulak sa kung anuman nga mga okasyon o kung anuman nga inyo pagkinahanglan, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, inadira. Ara dira ang Johnny and Christine Flowers yan. Pwede ninyo mag-contact dira si Maymay Consitintin sa cell phone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Okay, Jonalyn, si Balya Pineda, mayong hapon kag kay Orlando Setera Jr. Mayong hapon sa tanan. Hambal naman ni, ari lang ko dita sa Facebook kay na kami radyo guba ang channel. God bless us all. Halungan tasang Ginoo sa mga virus. Yes. Gini-claim gineto ni na Red Ruby Hinovia. Mami, salamat gid sa imo. Good PM, ma'am. Lihog ling ko tamyaw sa ilan na day Jovet Lombre, susita ni Menso kay Nini Medel, Badi Medel, tanan. Sang dakutan dako sila city. Salamat man Jasper Tipagad. I'm sorry, gid ha. Siling naman ni Betty Monsarate. Kami diri sa Hong Kong, Ma'am Wilma. April pa, ma-resume ang klase sa eskwelahan. I had to hear. Okay, Ron Bautista. Good afternoon, Tito Wek. Greet lang family Bautista sa barangay DSB Pontevedra. Okay, sa mga pamilya Bautista dira. Hi and hello. Salamat din sa pag-upod, Ron. Kay Ernie Prantilla Gabriel Abilar. Salamat man. Kay Inday Mary Grace Eugenio Fermin. Salamat. Salamat din. Hi, kay Inday Lyra. Halin ina kay Inday Mary Grace Eugenio Fermin. Tawe, ga-monitor kami di sa uma sa ilan ni Tatay Teddy, kay Ruth, kay James, kay Cookie, kay Lolo Sancho, kay James. Thanks, Gid. Yes, and then Ronner Hida Trava. Kamusta? Kamusta lang kay Tatay Teddy? Tatay Teddy, smile naman dyan, oh. Okay na, Okay. Kay Ziz Eugene Hilizang. Good afternoon, Tito Will. Magapamati kami diri Subong. Salamat man. Ito ga-monitor kami di sa Mayor's Office in San Enrique. Kay Kathleen Tabares Veronico ginaya Tilanas. Pasibla Veronica. Bambi Gomez. Kay Richel Espinosa Remil Haro. Kay SG Di Bolgado. Thanks ta Joseph Pacifico. Salamat kid. Kay Junior Kela. Salamat man. Relax lang kamo dira kay si Tito Wilma magabalik man para sa itong sulat sa sininga hapon pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos,
kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Radio Philippine Standard Time, DTX 500 capsule para pangontre naman sa liver inflammation. Kay kinanglan tipigan man naton kagatipanon ang aton siniatay, ang largest organ sa sulod sang aton lawas nga amo ang storage sang aton mga sustansya nga magkuha sa aton man mga ginakaon. Kinanglan hindi ini siya mahalitan. Kinanglan mangin fit and healthy ni. That's why nga aton gid ginarekomendar ang DTX 500 capsule sa inyo adlaw-adlaw. May detoxifying compound, gamong nagatinlo, may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants para naman pangontra sa paghubag sini. DTX 500 capsule, ina pwede gid mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Kung medyo mabulubud lang sa inyo, pwede kita makabakal online. Log in lang sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Dira sa may barangay Balabag La Carlota mayong hapon lang ga-monitor kami di subong sa balay kami asang mga bata ko about 50 to 81 madamo gid nga salamat mayong hapon lang. Kag Maria Luz Grijaldo Makunat, nagaupod man sa kay Tita We sa sininga hapon sa Facebook Live. Erwin Gonzalez, Tita Wilma Pamati, kami ni Giselle Franco sa imo programa. God bless you. Likewise. Yan Beliaz sa Magbanwa, salamat man. Mga pita, Tita We, good PM. Kenneth Valencia, una-una lang, masunod lang ko karon dugay-dugay. Ariel Faith Jeffer, good afternoon. Salamat man sa imo kay Nelson Salvaderio Mangkilan or Mangilan Jr. Ay man si Amor Malayang. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag kay Sis Eugene Hilisanga. Gapamati kami diri subong. Salamat man. Nonay Erwin Gonzalez, good PM Tita Welms. Greet ko akon pamilya dira sa Handumanan kag sa akon BCHS Bats 82. God bless you. Liog lang tamyaw sa bana ko ta kay Gilbert Salazar. Salamat man. Kag kay Inday Lyra. Okay, kay Ermi Prantilla Gabriel Avilar. Salamat man. Jasper Tipagad, salamat man sa imo. Liog lang ko tamyaw kaya sa ilan na day Jovet Lombre, suset ni Menso, Nini Midel, Buddy Bidel, kag tanan nga taga-dakutan, dako sa Silay City. Inday Chenny Vivis at Tido Valdez, good afternoon. Thank you so much for joining Tito Wilma this afternoon. Enjoy lang kamo and extra careful kamo. Thank you. Belated happy birthday gali sa imo. Orlando Cetera Jr. Pa-shout out B. Salamat sa pag-shout out. Okay, thank you man kay Wilvan Española Tikala. God bless sa itong tanan nga sa mga virus diri sa Saudi wala man klase tungod sa corona. Okay, hasta lang kita dira anay. Relax lang si Tita Wilma magabasa sa itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kagkapaslawan. Ang tao mahimong malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang acto letter sender karon nga hapon, Lola na ini siya siling niya. Si Lola na. 65 years old.
Nagapatawag siya kay Lola Maming. Lipot lang yung sulat ni Lola Maming pero klaro pero gintype ko para nga maintindihan ko man maayo. Ang sulat ni Lola Maming nagasiling, maayong hapon sa imo Inday Wilma. Kag sa tanan mo nga suki sa programa This Is My Life. Kami diri sa amon lugar o pwede nga kon pamilya, halin sang una, DYEZ hasta nga nag-action radio na kamo. Diri lang ko naga-estar sa Bacolod. Kag masubo ang akon kabuhi. Pero abi mo kun ano, may nobyo ako. Kag malapit na kami nga ikasal. Eh di wow, no? I'm 65 years old and my boyfriend is just 39 years old. Almost 30 years ang magulang ko sa iya. Desisyon namon nga duha nga magpakasal, pero iistorya ko sa imo. Nga during our Prekena seminar, may ara na mo na Prekena seminar, ginpamangkot ko ang facilitator about our sexual life. Siling ko, can we still enjoy it? Abi mo, nagyuhom ang facilitator. Pero, matahom ang iya ginhambal sa amon. Depende na kuno sa amon. Ako, sa tuod gid lang, kag kamatuoran, hindi na makabata. Tungod tigulang na ako. Hambal ko naman sa nobyo ko ang sitwasyon, kag naintindihan niya ina. Sa pihak sinang plano namon nga magpakasal, Inday Wilma, kadamo gid sang nagakontra sa amon relasyon. Nagasiling nga daw apo ko na lang ang nobyo ko. Pero wala sila sang mahimo, pati na ang pamilya ko, ang mga kahinablusan ko. Sa tuod lang malipayon man kami nga duha. Kag duha ka tuig na kami nga naganubyahanay. Wow! Inday Wilma, wala ako sang manggad. Gani na hibaluan ko nga hindi kwarta o kung ano man nga bagay ang iya ginalagas sa akon. Bali wala man sa akon, in kaso gid man abi nga may kwarta ako, kag may propiedad. Kay hindi ko man madala sa langit kung mapatay ako. Nalipay lang ako kung upod ko ang nobyo ko, kag makakadlaw ako. Sa tuod lang, Inday Wilma, ang hinablus ko, amo ang upod ko sa akon balay, may pangabuhi naman siya kag kabataan. May mga trabaho naman sila. Ang hambal ko gani, ang tanan ko nga mga happy moments. Upod sa akon boyfriend, dalon ko ina, tubtob sa pihak na kinabuhi. Kinabuhi, gidya. O galing, amula nang hindi ko mahatag sa iya. Ang mag-enjoy siya, kung upod kami nga duha. Ginaako ko, tigulang na ako. Hindi man sa kon sex lang ang ginalagas ko, kundi may kaupod lang ako sa akon pagtigulang. Malain bala kung magpakasal ako sa 39 years old ko nga boyfriend, Inday Wilma. Salamat sa pagbasa, Lola Maming. Lola Maming, una-una si Tinan, may damo gid nga salamat kag maayong hapon sa inyo. Nagayuhom si Tita Wilma tungod nga makita kag mabatyagan naton ang kalipay sa imo kaugalingon.
tiway mo dibingin mention kung L ka or laon ka o kung nabalo ka, pero ara ka sa poder sang imo hinablos. Meaning, ang pag-intindi ni Tita Wilma, Lola Maming, siguro solo ikaw, no? Laon ikaw. Kung unagin man among ginmanan, no? Kung laon nagin man si Lola Maming. Pero sa tutuod lang, Lola Maming, ang tao nga naghihigugma o kung ang paghigugma itself nga tinagao, wala nagapili sa edad, wala nagapili sang tao nga patungdan naton sina. O gali may mga instances lang nga makabatsyag ikaw sang paghigugma sa sala nga tao, sala nga babae o kung sala man nga lalaki, sa sala nga tion, sala nga panahon nga na-fall in love ikaw. Pero kung magsiling nga maghigugma ang tao, tanan kita basta may balatyagon, may matarong nga maghigugma. Kag syempre antes pa man ang aton ambahanon nga aton manigadulot para sa imo from Sharon Cuneta. Kung tayo ay matanda na, sana Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, laom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sharon Cuneta, Lola Maming, na bisan maputi na ang buhok kung maghigugma may matarong sa gihapon nga magmalipayon, di ba? Nakayuhong lang si Tita Wilma sa pagbasa sa aton sa imo sinisulat kay ti siyempre basta kalasalon may aragig ka mo perkan na seminar, di ba? Dira mga couples sa mga kalasalon ginapaidalom niya sa seminar para sa paghibalo sang kabuhi sang mag-asawa. Ang mga posible nga ma-encounter nga mga problema sa mga mag-asawa na kadamo-damo gid sa inyo siguro nito na andera. Kag nakayuhom kita sa isa dito nga mismo ang facilitator imo man gin pamangkot. Kaya siguro kung ako lang ang pa-imagine sa sitwasyon daw nagserbi ikaw nga icebreaker sa inyo iya pagtinipon-tipon sa sinangadlaw or sa sinaiya nga sa seminar, di ba? Pero Lola Maming, sa tutuod lang, Lola man ikaw or masiling kita halos masobra 30 years sa magulang mo sa iya, bastang importante, nagahigugmaanay ka mga duha. Higugmaon ikaw sang lalaki nga ginahigugma mo man, di ba? Masiling sila, suyaan pa na sa ganiguro sa mga amigo niya la, na? May lola ka na, may asawa ka, may lola ka na, may tita ka, may mama ka pa, o what? Ha? Kung siya desidido man lang sa imo, kag palangga ka niya, hindi malain ina, di ba? Kag isa pa Lola Maming, hindi pagpakanuboa ang kaugalingon mo netungod sa sex. No? Di ba?
educational man lang ning aton pagtakaw sini. Pero ti imo, personally, ginabaton mo man sa imo kaugalingon nga, may edad na ikaw. Di ba? So, sa imo, may edad ka na, kag hindi mo nagid man niya, hindi mo naman mahatag sa iya ang gusto niya nga pag-enjoy when it comes to sex. Pero kung naka-intindi siya, kaysa tutuod, hindi man lang niya sa sina nga bagay, mapabatsyag mo ang kalipay kag ang pagpalangga sa tao nga imo ginahigugma, di ba? Kadamo sa mga pamaagi. Kag sigurado na maintindihan kag naintindihan sang boyfriend mo ang sitwasyon mo. Kag ti, di man lang silinga sa sina kamo gani nga bagay nagahigugmaanay, di ba? Lola Maming, kay ti sa tutuon man realidad hindi ka naman pwede nga puwersahon pa. Joke lang. Joke lang, Lola Mami nga. Pero sa totoo lang, na? Depende ina iya. Na? Depende ina sa inyo nga duha nga nagahigugmaanay. I'll kiss you, give you my coat. Kag, sa totoo lang, Lola Maming, husto man ikaw sa paghambal nga dapat ninyo or dapat mo i-treasure ang mga happy moments ninyo, mga matahom, kay mga sweet moments ninyo nga duha. Hindi na nanay pagpimensa lang na tungod sa masiling nila langit na hindi na nanay pagpamensa ng sina mga bagay. Importante is siya ya desidido nga magpalangga ka makigupod sa imo sa pagpangabuhi. Di ba? Kag tandaan mo lang, Lola Maming, God has given you a gift of person. Gintagaan ikaw sang regalo, amo nang regalo niya sa imo, nga kabay pa ang tao nga ina, magapadayon sa pagpalangga sa imo, kag hindi siya magbago, sa iya pag-atipan, kag pagpakigunong man sa imo, kag halungan man niya ikaw, bilang isa ka babae, bilang babae nga ginhigugma, kag bilang iya mangin asawa. Nasa na inyo kasala na, kag sa tutuod lang, Lola Maming, kung insindihon mo lang niya mga tao nga nagakontra sa imo, sa inyo relasyon, wala man na sila sa may mabuling mo, Pero kung kaisa, may mga hambal, ang mga tao nga nagapalangga man sa aton, may mga komento sila, may mga suwastyon sila, nga kung kaisa dapat man natin i-konsiderar. Pero sa imo sitwasyon, nakadepende man sa imo tungod nga una, ikaw nakakilala sa nobyo mo. Ikaw man mismo ang naghambal nga hindi ka man manggaran. Wala ka man mga propiedad nga mong lagson sing lalaki nga ina sa imo. So, kung feeling mo matudtuod kag sincero ang iya pakasal sa imo, sa iya proposal nga makasal ka mo, nga, hindi. Importante lang dira ya, Lola Maming, may kaupod ka, di ba? Maglain mo pa matiyag na kung may problema ka, pwede mo ma-share sa iya. Amo lang na bala, ining ginatawag natin ng companionship. It's not for sex. It's companionship para sa kay Lola Maming. Kung diin kaya, Lola Maming, mangin malipayon, buhata. Basta para sa imo, maayo ang intensyon sang lalaki nga ina. Kag ang imo nga pinakamaayo kag pinakamanami nga gift sa iya. Kung ikasal na kamo, abi mo ko nino, ang imo choice, ang imo desisyon nga magsiling nga I do. Ay, imagine mo no, 65 years old and 39 years old, magamarcha sa aisle pagkadto sa altar na padayon na lang niya, Lola Maming, kung ano makapahalipay sa imo. Paintindiha kung wala man, why mo man na-mention, kung ang hinablos mo nga upon mo sa imo puluyan, kag ang iya pamilya nagakontra sa imo, basta hambal mo, mga nagakontra sa inyo relasyon. Bisa nagakontra sila, basta sa nahambal ni Tita Wilma, sigurado ikaw, sa lalaki nga ina, kag siya sincero sa imo, kung magpangabuhi ka mo, ipakita lang sa ila. Pakita ninyo nga duha, nga palangga ninyong isa kag isa, kag ginahalungan niya ikaw. Lola Maming, ina lang matugda ni Tita Wilma, kag syempre sa ito na nidira mga kautunan sa inyo nga mga maayo lang ang mga komento para kay Lola Maming. Hindi lang na mga negative reactions. Mga maayo lang ang mga comments nga makabulig para sa iya.
Kung kontra man ka mo sa iyang plano, suggest lang kita kung ano makapaayo para sa iya, ha? Pwede ninyo ina mapadala sa itong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Pwede man, itong dira mga kauturan nga nagaupod sa Facebook Live. Type nyo lang, kag ipadala man dira ang inyo sini mga opinyon. Ang aton anay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang nagaisanon nga supplement nga himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ina ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan lang ginito na, isa ka tibag para sa 1 ka litro nga mainit nga tubig sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen para na ina sa bugos nga pamilya. Makahatag na ina sa aton sang kapagsik kag dugang nga resistensya adlaw-adlaw nga tanan, makapabakod man sang aton lawas sang aton immune system kag syempre rich in vitamin C ina siya. Pwede na mabakal sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pwede dira sa tanan nga sangasang Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Relax lang Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero siguro.
Alas 2:38, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Ang aton sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala man sa malay niya side effects sa aton lawas. Ini sekreto na iton para sa mabasko nga immune system. Pambato sa kung ano man nga makahalit sa iton lawas. Tandaan lang gid naton ha. Kag syempre man kung ikaw may problema sa din nga parte sa imo sinilaw, especially sa imo dugo, problema mo sa imo blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, imo sodium, potassium, imo creatinine, uric acid, whatever nga involved ang imo sinidugo, kinahanglan ang dugo na ito na adlaw-adlaw malimpyuhan. Malimpyuhan kag ma-regulate para ikaw maging aktibo kag energetic. Kag kung anong mahalitan, amat-amat nga ma-repair ina sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang pag-inom sini. Palamag ko tayo nun man sa itong produkto kag sa imo ginabatsyag, arang itong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopwas, Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man samo sa siyudad sa Bacolod. Ada available sa tanan nga Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Kay Wilvan Española Tikala, Tita Wilma, God bless sa atong tanan nga sa mga virus kita malikaw. Inang corona nga ina. Hi, good PM, Ma'am Wilma Sugaton. Monitor kami di sa Kabangkalan. Lihog lang ko kay Tanya, kay Joy, Addis, Gemma, Mahilong, Panamyaw si Juvel. Kag yes, Judith Cambis Palposa, kay Jose Mongcalturilla, kag kay Catherine Duca. Salamat gid. Batchmate, Hedy Ducadis, salamat man sa pag-abot kay Tita Wilma karon nga hapon. Sa grupo dira ni Winona, wapor mayong hapon lang dira sa inyo. Enjoy lang kamudaan, ha? Ta Wilma pa shout out po sa family ko sa Iloilo family si Tera. Alin ina kay Orlando si Tera Jr. kag kay Inday Girly May atong ang. Miss Heaven, good afternoon. Thank you so much. Hala, grabe ba? 65 na siya, bata pa. Grabe gid siya. Okay, mga anak mo, relax ba lang mo? Naghambal lang. Hindi mag-react. Relax, anay. Okay. Sa pilaman ka mga reactions, feedbacks, mga good comments kag suggestion, no? Sang aton mga tagpalamati, pamatian neton abitawe ang pilaman ka mga reactions sang aton mga textures kag sang aton man mga kauturan nga nagaupod sa Facebook Live. Tayo ay matanda na. Okay. Sala nga diyan na jutay lang display masiling na mga bumalakal nga wala na reaction ni sang kwansang diti ay kaina. Okay. So sa aton letter sender, halin kay 1793, good PM Tita Wilms, wala man ina problema kung ang iya boyfriend desidido sa pagpakasal sa iya. Importante nga palanggaon lang siya. Okay, 1793, may damugid nga salamat sa imo kag maayong hapon. Good PM Tita We, my advice ko kay Lola Maming, bisan Lola ka na, you deserve to be happy. Ha? You deserve to be happy pa rin. Importante, wala ka sang may natapakan ni sigataw mo. Yes, 3904, salamat kid. Araw ang iyong Okay, good PM Day Wilma. puti na rin. May-ari di sa amon, nag-adapt sila sa bata. Kuti, ano, may problema? 2316? Okay. Hambal naman 2628. Tita We, age doesn't matter. Love is the greatest. Pwede nga yun, friend. Good ka. Wala ka kapanghalit sa iba. Okay, sa nagapangayon sa textmate, kag sa nagapangita sa textmate, halong lang, kag kamo ang mag-screen sa inyo matextan kag mag-reply sa inyo. Ha? Aring yung cell phone number 0951-583-2628. Again, 0951-583-2628. Halong-halong. Good PM Tawe, taningita na lang siya sang pareho yung nga edad. Kay ang boy bata o limang ngita
mangita na iya sang pareho yaman kabata 70-31. Salamat gid sa imo pero depende man ina mo no, depende ina iya sa natungdan. May ara nga syempre pangita sa iya kaedad, may ara nga may in love sa iya sa nabalan ni Tita Wilma kay na in a wrong person, mas magulang sa iya o kung sa mga may responsibilidad kung kaisa nga gan makasala nga ginaako man nila, di ba? Okay. Virgin people cannot inherit the kingdom of God. Mommy, you are entitled of happiness. Enjoy yourself lang. Okay, see? Habal na 1971, virgin people cannot inherit the kingdom of God. Mommy, you are entitled of happiness. Enjoy yourself. Okay, salamat man sa imo. Ba ma-inspired na lang natapat si Lula, Mommy? Ha? Okay, adi diri sa may Facebook live na may nasiplatan man ko di. Siling niya, may pa si Lola, may forever. Kung gayon chindihan, ay man lang kamuya, go lang la, kay maayo gid man nga may kaupod ka sa kabuhi, kag kabay pa nga, tuod ina nga, balatsagon sang imo migo sa imo. Thanks sa pagbasa, Tita We. Yes, in the girly May. Thanks, Gia. Tamyaw ko lang gali si Mama pamati sa Akasya Hinigaran. Thank you, Braveheart. Amugid na ang paghigugma, Tawe. Wala pili. Edad man lang ang nagatigulang sa imo la, Maming. Ang balatsagon wala man na gabatsyag sang katigulangon. Pero kung malipayon si Lola, Maming, go lang kay kadamo gani. Sorry. Kay kadamo sa mga pamatanon gani nga hindi malipayon sa pag-updanay. Amo na ang life ta this world. Maghigugmaanay. Inday Red Ruby, salamat man. Okay, Wilma pa shoutout po sa mga family ko dyan sa Ramilo Village, Barangay Tangom. Mayong hapon ng nining sa mga pamangkin kong sina Mary Jane, April, Jasmar, Marlon at Rowelyn, si Viventi Hinova family, Zakaria family, at Eden Swagan and family. Okay, salamat. God bless po. Sarina Arante nga nagapod man sa iton sa sininga hapon. Kumusta lang kagmayong hapon sa inyo, dara? Hello, Carmela Gravino Garpel. Ari naman. Siling ni Cristina Santiago, mayong hapon, Inday Wilma. Ari naman ko gabantay sa imo kay programa. Salamat gid ha. Panamyo ko pamilya ko da sa Crossing Valderrama Rostia family, Mayag me family kag diri man sa amo sa Zone 5, Purok Pasel Talisay. Madamo gid nga salamat. Action Percival Villamor, madamo gid nga salamat kag mayong hapon. Relax lang kamo dira, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised
to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS. Alas 2:49, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, si Tita Wilma magapadayon man sa itong pagpangalagan. Pero siyempre, nga itong main, Panyawan Liniment. Ina kinahanglanon gid sang aton dira baw nagapinagusto lang pagkatapos magreklamo nagapalanakit ang iya sini hawak ang iya likod ang iya sini nga luko-lukuan ang batiis amay siling naton sa aton mga young ones Panyawan Liniment indikit pagdulaon sa inyo tupad ara kamo sa inyo kwarto magwa kamo sa sala magwa kamo sa inyo lagwerta ibutang sa bulsa kay nga kung ma-station gani kung di ninyo mahulag sa sulod sang 5 to 10 minutes nan pagulag ninyo agagagagagagay na kundi ara inyo Panyawan Liniment inyo dayon mabanyusan kag nami man nga itong sa ni Panyawan Liniment sa mga may arthritis kag mga may rayuma ang Panyawan manunggalina sa aton makahatagid dugang alibyo sa pagpahagan-hagan kag pagpatahaw sang pagpalanakit sang inyo sini kalawasan. Butod-butod sa tiyan, sakit sa tiyan. Sa mga may barikos na. Okay na tiyo na we. Pero, ang Panyawan Liniment pwede inamabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, sa mga tsindahan man, kag diri man sa amon sa syudad sa Bacolod, ari available sa mga butika nga nahamtang sa atubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Ada available sa RX Toy Drugstore, Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, Mims Pharmacy kag Farmasya Caro. Kag ara man sa Jex Marketing, nga nahamtang sa idalom lamang sa Action Radio kami si Vasangko, out of stock ko nung ayo mga anak. Kag di naman sa Binalbagan ng Betilaw mayong hapon lang anay sa imo dira. Pwede man natin mabakal sa Binalbagan sa Triple K Pharmacy, sa Farmasya Carmencita, kag GBX Pharmacy. Antes man ako maghatag sa horoscope, o kung antes ko basahon na inyo tag sa zodiac sign, may dumduman ninyo ang ginhambal ni Tita Wes ang nagligat ang World Kidney Day, ginasaulog karon nga bulan sang Marso. Buwas na to ang diri sa Bacolod, na? Kasi sanambal na ni Tita Wes sa on behalf sang Philippine Society of Nephrology, Philippine Society of Nephrology, Negros Occidental Chapter, na? Sa tag sa katuig gina celebrar sa ikaduha nga Webes sang bulan sang Marso ang World Kidney Day. So buwas ikaduha nga Webes patigayunon ang World Kidney Day. Diriya sa siyudad sang Bacolod may angot sini nga selebrasyon. May isa ka event nga hiwaton ang Philippine Society of Nephrology Negros Occidental Chapter. Din tawi ganito sa City Mall Mandalagan. Buwas na ina City Mall Mandalagan alas 9 sang aga tubtob alas 12 sang udto. Gani kung ikaw may problema sa imo kidney, ano man ang imo sining ginabulubatsyag dira, attend ka mo dito, kadto ka mo dito, kay may mga lectures sila nga ihatag, tudluan kung paano malikawan, kag kung paano mapahagan-hagan, ining inyo ginabatsyag, kag may libre sila nga
health screening para sa first 100 patients. Una, nga isa kagatos ka pasyente, may libre nga health screening. Pwede ka to makapa-RBS, makapa-urinalysis, makapakuha sa imo BP, hapos malang na gani. Kag iban pa nga mga blood test, pwede gid dito. Ha? Kadto ka mo dito. Kay, para bala mabalaan ta, mabalaan nyo, mabalaan na itong tanan, kung ano ang mga dapat, kag hindi dapat na itong nga himuon, para nga mahalungan na itong, kag maproteksyonan ang aton sa ni kidney. Okay? Yes, Tita We. Okay. Ang ato na pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para sa itong tag sa man ka horoscope. Karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 11, tuig 2020. Sa mga nagaselebrar sa ilang kadlawan, karon nga adlaw, syempre ang inyong zodiac sign Pisces. Muna sila mga Pebrero 19 tugtong Marso 20. Hindi ka basta-basta magsalig. Ilabi na sa tao nga bag-o mo lang nakilala. Kaghalong ka man, kon magwa ka sa inyo balay, o kon magdala ikaw sang salakyan. Magamaswerte mga numero Pisces, 7, 12, 19, 33, kag 44. Lucky color cherry red. Yes, Aries, Marso 21, Tubtob, Abril 19. Do hindi namin bugtaw mo kagina, Arian. Inatungod man sa kagahod. Hindi namin bugtaw mo kay kagahod sang imo tupad balay. Gani para maghaganhagan ing imo kaakig. Exercise. Himuon mo, pahulagon mo bugos mo nga lawas kag imo pamensaron para ikaw mangin aktibo kag mangin mo pagsa. Kag maangkon mo man ang peace sa imo kaugalingon, basta ka Bible. Kaya makabulig ina para nga magabayan man ikaw. Para wala daga mo sa palibot, bay ilang da sila. Maswerte mo nga mga numero, 3, 7, 9, 27, kag 31, lucky color, purple. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurian, ang imo mga social connections karon nga adlaw, amo ang mga mabinuligon nga mga klase ng tao. Kag kung nagapati ka sa feng shui, suno sa imo horoscope, magpa-feng shui ka para malikawan mo ang hindi nami nga mga ay hindi mo na nami nga panghitabo bla, let's say kung mga ma-hold up ka o kung makawatan ka sa inyo puluyanan. Kung hindi kinahanglan, hindi ka na lang suno sa imong horoscope magwa sa inyo balay. Pabilin ka na lang dira sa sugod. Mga maswerte mo man nga mga numero 9, 17, 22, 33, kag 44, lucky color, pearl white. Yes, Gemini, Mayo 21, Tubtob, Hunyo 21, sunday inang nabatsyagan mo, sundang panagupnup mo para madiskubrihan mong imo divine life purpose. Kag abi mo, may ginasulat ka nga libro, suno sa imo horoscope, kung may ara gid man kung may ginasulat ikaw nga mga libro, yes, success ang resulta sina. Isa mo man kabagong eksperyensya mo mga duso sa imo para mangin adventurer ikaw Gemini. Maswerte mo nga mga numero 5, 21, 35, 40, kag 44. Lucky color, blue. Sa mga Cancer, Hunyo 22, Tubtob, Hulyo 22. Ginahando mo gid man ang imo financial freedom, okay, maangkon mo na karon nga adlaw. Kag matapos mo man ang imo mga balayran sa tanan mo nga mga loans. Umpisa ka man sa bago nga project na ikaw amo ang una nga magsalig sa imo kasarang dapat gid Cancer. Maswerte mo nga mga numero 1, 7, 19, 27, kag 31. Lucky color, tangerine. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22, abi magpa-aura cleansing ka para madula ang sumpa gidya, sumpa sa kapaslawan sa paghigugma. Ka ang effect sini, ma-attract mo ang imo perfect life partner, kag maayo nga swerte mag-abot sa imo kabuhi. Mga maswerte mo man nga mga numero 9, 25, 33, kag 41. Lucky color, jade green. Uy, nagabay sa itong pagbasa sa inyo text sa mga zodiac sign para sa itong horoscope. Relax, si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos sini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Xanthan Plus Coffee Mix para sa itong coffee break. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag siyempre, swabe man ang sabor. Ang kafe nga himualin sa soya, balunggay kag xanthan. Pero tandaan lang gid naton nga sa aton pag-inom sa Xanthan Plus Coffee Mix, kasiling tayo hindi lang basta-basta nga kape, ha? Kay ini ang may 7 times nga vitamin C sa orange, kafe nga may 4 times calcium sa gatas kag 4 times vitamin A sa carrots, 3 times ang potassium sa saging kag may 46 types of antioxidants pa. Makuha ina siyempre sa isa katasa nga pag-inom neton sa Xanthan Plus Coffee Mix. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag siyempre diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede man kita makabakal online kag ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. We know na wapper mayong hapon salamat liwan. Dira sa ilan na Tito June nga ba gabira-bira basyada, sige lang, okay lang. Na? Chay milag mayong hapon kag siyempre man dira sa ilan nanday Nining kanday Rosemary kanday Ronia, dira kanday Nanay Lina Binet mayong hapon salamat gid kanday Irma. Sa inyo lang da tanan. Kag sa ilaman ni
Pari Alex Avener kay Junior Avener sa shop. Salamat gid. Anna Marie Diaros listening here from Tecoling. Ana Marie Henobate, salamat man. Tita Wilma, good PM. Gapamati kami diri gali sa La Carlota. Pwede ka pa shout out sa Team Kainam. Kay gapamati gid kami diri. Wow ha, salamat gid sa inyo. Kay Hernani Cloud Salvation Deg, salamat man. Kay Hineta Villanelle, salamat. Hilom mo, oy, way laing ta. Ay, mga anak, ano to siya, kwan siguro, Bisaya, ang iya sinilanguage. Maayong hapon lang da. Salamat, gid. Kagarinante Carbajosa, Tita Wilma, good afternoon. Ginagwit ko lang da ang mga drivers sa bus stop sa reclamation dira sa May Cadiz. Hello, salamat kag mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Kag halinman kay Wassalam Tawe, good afternoon, watching here from Sibalom, province of Antique. Greet ko lang mga taga Kabangkalan City, labi na gid sa Barangay Tampalon sa Family Mercado kag Lagahit. God bless. Okay, salamat gid. Kag tapuson anay ni Tita Weg mga nabili naton nga mga zodiac sign para mag-sekton tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw. Sa Virgo na kita. Sa mga Virgo niya na gusto 23 to Setyembre 24, abi Virgo, mag-brainstorming ka sa paghimo sang imo work plan, ha? Himo ka man sang group vision para nga mangin bugos ang imo sinihandom kag plano, ha? Kag may maabot nga bag-o nga makilala mo nga mo makapa-excite sa imo sa adlaw nga ini. Mga maswati mo nga numero 8, 11, 25, 33 kag 41. Lucky color peach. Libra, Setyembre 24 to Oktubre 23. Powerful ang hambal mo karon nga adlaw, no? Halong ka man sa mga gina-wish mo tungod matuman ina kag tinguhaan mo nga mga maayo nga mga tinaga lang ang magamit mo sa pag-wish para maging happy ang life ba? Maswati mo nga mga numero 1, 13, 19, 27, kag 37, lucky color red rose. Scorpio, Oktubre 24, to Nobyembre 22. Ang imo team abi arigluhana, ha? Angot sa inyo trabaho para mangin madasig ina kag matapos ang inyo project. Mag-set ikaw sa goal, Scorpio. Kada adlaw kinahanglan may target para may kasiguruhan nga matapos ninyo. Tagaan mo man reward ang grupo in case gidman. Maswati mo nga mga numero 13, 23, 27, 35, kag 44. Baby pink is your lucky color. Sagittarius. Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Sa mga Sagittarian, ang imo anay childhood sweetheart, kung may aragid man, masugata mo karon nga adlaw. Kag sa sinangay tabo liwat, nga mapukaw ang nagakatulog mo nga balatsyagon nga daw sleeping beauty effect. Wow ha! Maswati mo nga mga numero 3, Jess, 19, 39, kag 49. Lucky color indigo. Capricorn, Disyembre 22, tugtubinero 19. Tinguhaon mo nga mangin malipayon ka karon nga adlaw. Think positive. Natungod sa kwarta. Invest ka, kung may plano ka ginman, sa sigurado iya nga naintindihan mo nga sistema, kag hindi na mga ulo istorya gid lang. Kinanglan hibaluon mo gid ang leksyon sa pareho sini nga mga hitabo. Maswati mo nga mga numero 7, 11, 31, 33, kag 44, lucky color lavender. Sa mga Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Aquarian, halong ka. Kay basi kon ma-attract mo ang hindi nami nga signos karon nga adlaw. At ipanalang kaugalingon mo, labi na imo ikayong lawas para nga ma-enjoy mo man. Ang imo retirement ha, o kung isa mga manug-retire ha, kag makapahuben kung may ara ka man sang ginatawag nga sense of humor. Maswati mo nga mga numero 13, 27, 35, 37, kag 45, lucky color canary yellow. Nabatian ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon niya nga adlaw. Miyerkules, Marso 11, tuig 2020. Sa mga wala natin malabutan nga mga mensahe, pasensya na. Apang
si Tita Wilma paalam na. Ha? Kagang ato naman quote of the day sa sininga hapon nagasiling, my love is unconditional. My trust and respect are not. Can't say goodbye to you. Madamugin nga salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Kag syempre, salamat gid sa mga nagupod man sa iton sa Facebook Live. Salamat sa akong mga partners sa Technical Control, amon Chief Engineer Action Noel Pinialan, upod man kay Action J.M. Baikin. Kag sa ngalan man sa amon Station Manager, Action Non, di mali magbanwa Productions Chief Rex Cantong. Tubtob naman liwat was. Standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,